Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 56, Mayng gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Foreign Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarya kita sang panahon sa aton sining linya. We have Sir Zifard Kaelian, subong ang gabi special na naman aton nga Webes, Doc, mayng gabi dra sa imo. Yes, may gabi Action Bray, no? May gabi sa tanang tagpalamati isang Action Radio. Action Bray, ang aton subong weather update, alas 4 sang hapon issue sa pag-asa, 30 of September 2021, no? Ang trough sang aton nga typhoon
Mindoli, no, nagaapekto sa aton eastern section sang northern Luzon, samtang aton nga Metro Manila kag ang rest of the country will have partly cloudy and cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorm. So gina-cause ni siya sa mga localized thunderstorm kag ang aton nga Bacolod kag ang aton Negros Occidental may mag-aagom sa nga hangin, no, from light to moderate, no, with the southeast to southwest direction. Samtang aton coastal waters will be slight to moderate, no, nga may ara sang 0.6 to 2.1 meters ang kadakuon sang aton nga mga balod sa aton nga coastal waters. So amo na subong ang aton nga weather conditions and weather forecast ang aton nga pag-asa Action Bright. So far matulot tawahay man lang sininga sinimana Doc, ano, so far. Yes, so ang aton lang din nga kwan ang trough lang sang aton nga kwan, no, nga bagyo nga ara sa aton outside the Philippine area of responsibility. So mula na, no, may ara kita sa mga gulpi nga pag-ulan kag magano lang preparar lang sa mga makusog nga ulan kisa murag hindi mo siya magdugay, no, 1 to 2 hours lang siguro. But then again, kinahanglan preparado ang tanan. Let's pray, prepare, and be proactive in our preparations as our governor is always reminding us, Governor Bong Lacson. With that, Sir Seaford, salamat gid Doc. May gabi ka, mabuhay ka, Doc. Thank you, Doc. Yes, salamat kag mayong gabi sa tanan tagpalamati isang Action Radio. Sige, no, mayong lakat sang panahon naton na may ara sang mga disturbances gid man outside the par, but amo na daw way man tsansa nga magsulod gid diri sa aton. Mga muyo lang kita sa tanan nga tiniyon kag mag-preparar lang gid sa kaugalingon mga kaaksyon. Rason nga mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kamakyasan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na. Subong nga adlaw, Webes kita, yari na sa katapusan nga adlaw sang Setyembre 30, 2021. Biyara na gid lamang kita maka-aksyon sang 86 dias before Christmas Day. Kag may ara naman lang kita sang 93 dias antes kita magsaylo naman sa tuig 2022 mga ka-aksyon. Anyways, bukas na aton sining Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. On board na, tubtob las 9 takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sa kailang sa mga issues kag balitan. Balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ano ba lang na ginalagumba kung ginabantayan nagalinagumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? 4 patay sa ginaligar encuentro nga naglutad kay na sang Kagahon dira sa may Hacienda Lauro, no? Barangay San Pablo, Banwa sang Manapla. Sa rin ining nagkalamatay ginatudlo maka-aksyon galonsay tanan miyembro sang New People's Army. Isa sa 4 maka-aksyon babae kag may isa to ka ginapangita pa sining mga inadlaw mga kaksyon ang tag-iya sang puloy-an nga way na makit-an halin pa kaina sang aga sa iya sini pamilya kon sa diin nagkadto abi, no, matapos nagluntad ining enkwentro mga kaksyon. Ibalik tanay karon nga pagpangalagad pati ng aton sining nga mga interviews, no, sa nasambit nga hitabo dira sa Manapla. Grabe, no, sa mula na kasimple 4 ka persona ang nagkalamatay. Samtang ang iban nga balita mga kaksyon, nagligad lang nga adlaw may 3 man ka ginakabig iya nga mga high ranking kuno ini sila nga miyembro sang NPA ang nagsululong ka dire sa Negros Occidental. Ang iban nga balita daw, grabe nga aksidente dira sa may syudad sang La Carlota, ho. Isa ka truck driver mga kaksyon, pasensya sa nagapanihapon, wasak ang ulo matapos nga aksidente na hulog ang iya sining nga truck nga ginamaneho
nadulaan sang kontrol, grabe nga pagkapatay sang tao, no? Kalain sang litrato nakita naton pero ti amo na ang sitwasyon hinay-hinay gid. Mga balita diri makaksyon sa syudad sa Bacolod ti kaina formal na nga nag-announce or announcement kaina ni Lone District Congressman Greg Gasataya. Ngayon siya ang magapapili man sa gihapon sa kaangay man nga posisyon o galing wala na siya sang may ginupdan or pagaupdan pa nga makabig naton nga linyada niya abi, no? Nga alkalde, vice-alkalde, kundi mangin independente ini siya. Tiway na wasak ang Big 3 kay amuning Big 3 sa Bacolod mo. Gasataya, Leonardia, Familyaran, mga kaksyon. Tiwasaag na, no? Big 2 na lang ang nabilin. Ang pamangkot, may ara balas ang patindugon si Leonardia nga magpapili kongresista sa iya sining linyada. Ang aton pa nga dapat hibaloon makaksyon, naga-try kita nga makakontak kay Mayor Bing Leonardia, pero sining nga gabi daw may mga damo nga meeting si Mayor Bing. Si Congressman Albi Benitez ti hindi man pag-opdan ni Gasataya, maghambal kita independiente, agi ka lang stunga. Way kasang dampigan. Lantawon tani abi, amat-amat na mga kaksyon ti buwas Oktubre 1 na. Umpisa na sang filing sang COC sa tanan nga may tuyo nga magpapili sa naman nga say ka posisyon sa gobyerno sa bugos nga Pilipinas. Tub-tub ini sa Oktubre 8. Ang iban nga balita makaksyon, oy, may reaksyon diriho si Attorney Maria Katrina Cania sang Comelec Bacolod makaksyon, hambal niya, hindi kagwala ko na namian nga pasibangdan ang Comelec registration ginakabig nga super spreader sining COVID-19. Kaya nagligad nga adlaw na muno ni attorney ni City Administrator Imang sa interview diri sa Action Radio nga ang super spreader ginalantaw nila Action Oliver amo ni ang pagdugok sang gusto agparehistro. Ti sunod ni attorney kanya sa daw kalaw ay man nga kamiya sa Comelec di daw mong pasibangdan sang COVID-19 sa Bacolod. Bilang tawon tanay karon kay na interview sang patrol naton. Pagbasa ko do mo na mo nga kalaw ay man nga kami ang pasibangdan di sang COVID ngayon eh. Ang tawon tanay di karon be. Kaya tawon din punggan maparehistro mga millennials pa ni halos kalabanan, no? Ang iban nga balita makaksyon, goodbye Aspan gid. Pinahalin gid si Aspan di sa Negros Occidental. Supervisor sang Comelec sa Negros Occidental, dito siya natabog Action Oliver sa Victoriasa. So nagligad to, kundi nag-UIC di siya sa Comelec Bacolod. Ginpadalaan sulat ni Mayor Bing na dapat may delikadisa ka. Pagkadason nga adlaw, binalik to siya sa Negros Occidental. Tiguro nakabati report gyapon nga bisan ato to sa Negros kung kisa masiplatan siya nga nagakadtos Comelec Bacolod. Siya yung tunto nga lagaw masigapos Comelec ari mo ay ihaboy takas Victorias medyo layo na ginto. Politika sa Bacolod sa dyan, no? Victorias Bacolod way man sa kauras gani. Pero duway na siya maipoder. No, kay hindi na siya Comelec supervisor mo. Victorias alone na lang siya, no? Interview to boss sa Attorney Aspan be. Alam mo, torneo ba si pamate, kada pa interview ako, binga nga, do kay hinali lang nga daw, ginamat-amat ka lang sa Bacolod, probinsya, balik sa Victoria. Sige, ang mga balita makaksyon, diri sa Negros Occidental, maayong balita niyo kay, may masobra 7,000 hektarya sang duta ang ginpanagtag sang agrarian o konsining dar sa Klowa mga kaksyon. Sa Negros Occidental, GCQ ginpalawig sa Negros tubtob Oktubre 31. Social Hall sa Kapitolyo preparado na para sa filing sang COC buwas nga adlaw mga kaksyon. Ang mga balita lokal balantayan ni karon mga detalye niya dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Nagaproblema kabla sa imo punggot sa imo da nga
Maka-aksyon nga ginabantayan nyo gid sa aton sini nga pagpangalagad. Dire kita anay sa mga nagalinagumbaman nga balita didto iya sa national mga ka-aksyon no. Oo kay nano ini pating mga carrots gali aksyon Oliver kag mga repolyo may mga smuggled na halin didto sa pungsod China ho. Nasiplatan diri sa aton sa pungsod Pilipinas rason nga si Senador Kiko Pangilinan duso sining Senate Resolution 922 no nga naga pangabay sa pag-imbestigar sining mga carrots nga ini kag repolyo nga makit-an karon sa mga market mga kaaksyon nga ini isa kapag lubag sang kasuguan diri sa aton nga nagsulod nga wala sa mga permiso. Ginbase diri makaaksyon ni Pangilinan sa Republic Act 10845 o ginatawag nga Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 nga nagaproteher sa mga tawo kag sa mga nagapananom sa mga sabotahe nga ini no suno sa iya ang ini nga pagsulod sang mga utanon diri sa aton no wala gid sang husto nga proseso. In fact ini ang nakit-an didto sa may Subic Port Zambales Makaksyon nga nagikan ini sa pungsod sang China. Ay nando nga sitwasyon ini. Ini ang ginconfirm na ni Agriculture Secretary William Dar mga kaaksyon. Ti kita diri may mga carrots man kita, may mga repolyo man kita. Ti kasagi patay ka pa sinulod siniman o galing kiti ini smuggling gani mo no why nabalaan di nang manugbantay ta sa aton sini nga mga border. Di nang border naton kumusta na sila nagakahangawa si Pangilinan kay halin sa rice tarification law ang African swine flu pagid kang ang pandemya pagid subong duro nga problema diri sa Pilipinas guro ginatubang naton dugangan pagid mga kaaksyon. Ang iban nga balita didto iya sa national ariho kaina nagsinggitan ang grupo sang Alliance of Concerned Teachers o Act mga kaaksyon sa Quezon no ini ang advance nila nga singgitan kuni dason nga inadlaw Oktubre 5 kuana mo World Teachers Day mga kaaksyon no Oktubre 5 advance nila nga panawagan sa gobyerno nga dapat talupang do ng ila sini 87 kaadlaw nga mga 87 days credits mga kaaksyon ang overtime premium nila tagaan sila laptop gadget, internet allowance abi pagid 10,000 pesos mga kaaksyon nga mga ano pang ibandi mga ginapangayo nila honoraryo 3,000 nga information adjustments mga kaaksyon para sa ila. Siya kabay pa nga matulupang dan ini sang gobyerno sa aton sini nga mga manunudlo. Halin pa ni isang nagligad nga mga anyos ang sininggitan sa aton mga manunudlo daw hindi gid sila matulupang dan sang maayad-ayad ano nagatagaan man sila pasaka kung kis 20 pesos 50 pesos nga ang balor subong sang dulce gani pinakanubo piso ang plite subong pinakabrato sa salakyan utso no kung isa matabuan mo sakay ka tricycle may intuan ka pa sa mga swapang ng mga driver. Disgrasya ti ikaw pasakaan ka lang niya 20 pesos 50 pesos 30 pesos amo na yung panggobyerno sa Pilipinas amo na yung panggobyerno sa Pilipinas nga to mga tao nga mga importante daw ay payas ang balor pero ang iban dira nga daw ay man ka pulos-pulos among sagi nila katutok mga kaaksyon pero sini nga eleksyon tanan aksyon Oliver nga pasalig mabatian tanaman painto naman kamuda Arya, no? Aring balita makaksyon kundi si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag sa nagligad. Siya og dili mo pabakuna, ma-force ko nga gamito nako ang pwersa militar aksyon Oliver. Kaduway na nagin palayag mo. Sus arang batiko sa mga tao siya na ano na ning iyayaman. Why na ni karon niya sang human rights ni diktador na ning type ni. Why na ni karon niya sang matawag naton iya kaugalingon nga pagtatawag sa kaugalingon ang tao nga preparar man sa ila sinibing kaugalingon nga di sila magpabakuna o kung ano nga sitwasyon nga gamiton mo yung mga kung ano mga otoridad.
Tit ang pointed out pa dito ni Duterte, amo ning mga religious group pa ho, nga daw damo gadya ang wala nagpabakuna. Na, di mo na ganing ayo naton, abi si Pastor Kibuloy, Presidente Rodrigo Duterte, nakapabakuna na ng imo pastor. Action firing line. Kaya daw may guhay man kamo kaayo, no? Kung nagpabakuna na. So, ang batikos kay Presidente Rodrigo Duterte ay hindi basta-basta. Kung basahon niya lang guro, ara yung pamuyayaw siya, pero kung hindi kabi kabalan Action Oliver, malipong ka. Action firing line. Madulaan kaginhawa sa buyayaw sang tao sa iya. Now, kaya daw hindi gito kalusot, kaya hindi mandatory way man talayis Pilipinas, nga mandatory ining vaccination nga ini, daw hindi gidbi kalusot, gid abi, subo nga adlaw, may ara singin pagwa nga statement diri, si Justice Secretary Minardo Guevara. Hambal niya dire, siya ang tanan nga mga LGUs, pamati mga local government unit basi pamati kamo da are. Sa mga alkalde nga ugtas na mga tao sa inyong mga lugar da hindi magpabakuna, are pamati. Kay suno kay Guevara, why di kamo makahimo sang local ordinance Action Oliver nga i-force kag obligahon nga magpabakuna ang inyo pumuluyo. Action firing line. Na ang mga konsihal da sa mga banwa kag syudad Taris Negros Occidental, balay na kamo da, anong basis ni Abe, ngita na kamo abogado da kayo, si Justice Secretary Minardo Guevara na ning hambal. Hambal niya ihalimbawa ko Action Oliver ang pagpadumili sa mga internet shop sa mga schools naton nga lapit bla. Sa amo-amo lang na siya kamo nga mga alkalde, suguan nyo na ng inyo nga mga konsihal da nga magdihon sang isa ka ordinansa nga naga-obligar sa inyo banwa nga magpabakuna sila. Action firing line. Di sa sini nga panahon nga lapit ng eleksyon, ngi man sinong mayor manghimo ba ordinansa ka magsugo ni madulaan kamo buto. Action firing line. Bisan kuguon nyo pa ng mayor na. Kung may mayor sa Negros Occidental nga maghimo sining ordinance, pati nako. Saludo gid ko. Abi bitos tungitis tingi nyo be. Kay nga akadamo bala sa mga religious groups diri sa atons Negros, sari-sari pa na nga mga ngalan sang mga parokya Action Oliver, di ba? Kag mga sikta. Damo pa ni sila sumunod, di damo pagid ang wala nakapabakuna. Pero kung may alkalde nga magdihon sini, konsihal abi gid ang mga konsihal guro nga mga incumbent nga may na mapapili liwat, sino man ayan tunto mag-ubra-ubra ka ordinansa mo ni ma, sigurado ko tugapla kagid tapos eleksyon. Action firing line. Magluwas lang kung mas damo ang tao abi ang nabakunahan na sang sa wala pa nabakunahan dira sa inyo nga lugar na abi hulat-hulaton tani abi basi nakalabot na ni sila nga igtulo pangod, no? Diri sa Bacolod ginalauman ko nga maghimo sang ordinansa si Councilor John Gamboa nan. Pero kabalok Action Oliver, wala man ni siya nakapabakuna. Action firing line. Why ni siya kapabakuna si Councilor John Gamboa? Pero maayo klase konsihal ni no? Kay mga pisan blau, di papili sa Vice Mayor des Bacolod do. Siya, isan why kuya Mayor of the niya, buo na ning huna-huna ko kaperdihan sa pagpadalagan kuya. Sa pagka Vice Mayor des Bacolod, why may pakapugong sa akon, may mga leader man ko mo. Action firing line. Pero balik tadi sa bakuna. Nan, hulat-hulaton ko, no? Kung sino man da, gobernador, basin probinsya, kay probinsya, subong da gauluog tas man tuod mo. Diri iya sa Bacolod, so far daw hindi na problema gid ang bakuna. Ang bakuna din ginakulang subong suno sa report. Action firing line. Pero sa probinsya, daw damo pagid ang hindi gid magpabakuna. No, sa mga nabukid-bukid nga porsyon. Kaya ti amo na ganing ila rason, una-una, basi mahimo sila nga zombie. Nan. Action firing line. Ikaduwa, after pila ka tuig, basi madisgrasya sila, pero kapangamuyo kita nga hindi lang, no? Kay ining bakuna, nagapati kita nga makabulig na sa sitwasyon ta subong. May ara man sa nagahambal nga ang bakuna himo sang demonyo o kunyawa. Action firing line. Ining konsihal nga magdiyon sang bakuna ordinance ni mo gining yawa sa pananawa nila kon may himo-himo lang daw mo sigurado. Pero lantawan tani, no? Lantawan tani kay para
para mabalaan tagig kung sinong maisog-isog tadi sa Negros Occidental abi nga mga aton nga opisyal abi sa gobyerno, mga kaksyon. Firing line. Aryo, may din may survey, may nag-text sa akon, may survey ko nung 4113 do hindi pa na di sa amon ambot sa diin guro na 41 kuno si Albi, 13 si Mayor Bing. Action firing line. O way ko na kabalo, salamat sa nag-text dire pero way kami ideya sinano, hindi na ya amon dire sa Action Radio, no? Percentage siya ding amon iya, hindi kay number lang akon ano, no? Sige. Ang politika sa gihapon, no? Kaya lapit na gin man ang eleksyon, may connection gyapon sa bakuna ni kag bakuna kag mga bulig sa mga barangay, bulig sa pumuluyo sa mga banwa kag syudad. Nagapangabay diri si Senador Bongo ho, nga hindi ginaton paglaktan politikanan amo gid. Action firing line. Mayara subong nagagamit posible na sa mga alkalde, mga konsihal. Oo, latawgon kada magpabakuna tapos gamiton muni muna. Hindi gi kuno paggamiton kay ang krisis wala pa man si 2022 nga eleksyon si krisis ari na ni. Dapat ang krisis para sa krisis gid lang. Action firing line. Hindi pagsundon ang mga bulo bakuna tapos iambal nga parte ni sa muni tapos politika butangan ngalan. Oo, kay hindi gid bawal gid siya, hindi manami ina, no? Action firing line. Nagapangabay si Senador Goho sa tanan nga mga incumbent naton nga dapat ang mga mandato dira sa inyo amo na nang sundon nyo. Hindi nyo na pagdugangi pa kung ano pa dira. Kay way pagidman ang eleksyon kung subong amo ng trabaho mo padayunan nyo lang na. Kag hindi lang pagamita ina para sa inyo pamulitika. Action firing line. Sige, pero dugay naman pag-umpisa pa lang ni COVID-19, nalakta na ni politika atong hinatagay sang tagsing 6 mil sa aton di. May nagkala-suspender na gani nga mga kapitanes. Action firing line. Pag hinatagay sa mga bugas nga mga baho to kuno, mga dilata nga expired kung ano-ano na lang, dugay na ning pamulitika isang COVID-19. Action firing line. Bisan din ka lang subong nga lugar des Pilipinas, ang COVID-19 somehow ginagamit pamulitika. Action Oliver Ilabos bato. Action firing line. Na City 20 na sa aton sini nga pagpangalaga damo nang dulo dalag ko nga mga kuana, mga balita sa National Maka-Action pa yuhom na sa inyo subong nga gabi. Kag ginadulong ini sa aton Maka-Action sang DTI man ni former Councilor Cesar Distrito nga kunuhay ini siya ang gin-invite gidman sang grupo ni Albi Benitez nga magpapili bilang vice alkalde. Action firing line. Pero hulat-hulaton tani Maka-Action ang mga dugang pagid nga detalye sini. Action Brian Warden. Action firing line. Ako na lang matira dire Action Oliver ha. Ini nga announcement nga akon pagaymuon isa sa pinakamabudlay nga desisyon and luyag gid ako magpasalamat no? Maging tagaan kita sang kalam sang Ginoo. No? I've been praying a lot for this for a couple of months already. No? I was asking for His will, no? Kung anong iya kabubuton. No? Luyag man ko magpasalamat sa mga kaupdanan nga nag-upod sa sining proseso nga po naging patigayon no? Sa aton nga mga kaupdanan, mga leaders, barangay, mga supporters, ang akon nga mga pamilya, no? Akong mga kabyanan who went through with me no? In this time sa
himo sang isa ka desisyon. Uh, I already informed Mayor Bing and Congressman Albi about my decision a couple of weeks ago, almost 2 weeks ago. So as what I've committed sa Pumuluyo na if the time comes na mag-istorya na kita about politika, I will also be making my own announcement. No? Since tomorrow is the start of the filing for the certificate of candidacy. No? So sa mga kauturan ko sa siyudad sa Bacolod, I have decided. The decision was difficult to make, but it was made with the most important and sacred consideration in mind, the lives of the people of Bacolod City. I will run as the official congressional candidate of the Nationalist People's Coalition. I am not taking sides. I will run as neutral. Mayor Bing Lunardia and former Congressman Albi Benitez are my maninoys during my wedding. Both are significant to my personal and political journey. My decision is ultimately premised on the realization of the Bacolod City General Hospital, which will start construction next year in the midst of election season, in the midst of a pandemic. We can all agree that we need a hospital in this most critical of times. Our healing greatly depends on it. With the utmost consideration in my mind and in my heart, I want to ensure its smooth and successful implementation next year. I am for the realization of our dream for Bacolod. I am for the realization of the Bacolod City General Hospital. So thank you sa tanan nga nagpalabot sa ilang support. It has been a very emotional journey for the past couple of months. Kapasalamat kung wala padayon ang suporta sa akong pamilya, sa akong mga kabyanan. I want to make special mention of my wife na wala gid naghalin sa tupad ko for the past couple of months. My friends, Mr. Ian Law, ang staff ko sa office, no? Sa remark kagtanan na ari dito. So thank you for your time, and I assure the people of Bacolod City, please continue to watch me work. People's Action Oliver, no? Feeling like a fool, nothing. Taon sa naman tanong panahon na yung taon, no? Ay, di ba? Ano hindi ko maplanipan? Si Madam Messing Way nagautoy-utoy kadlaw sa ubramak sa bray, sobra na ginamo. Hindi tuon man ga pangbugsay subong si Congressman Greg Gasataya sa duha ka bangka. Di ba no? Turn between two parties galing niya. Tiyan mo na, i-present ko man lang sa inyo anyways si Councilor Novero way pa man hulaton kung ano gid man ang mangin madangtan sini mga ka-aksyon, ano? Me myself nag-try tawag sa staff sa personal number ni Mayor Bing Dinardia pero masako maybe siguro. I-try ta lang action Dale abi. I-try naton abi si Vice Mayor Elcid Familiaran basi pa naman makahatag sang statement tonight, may connection sini. Kay sila ning ginatawag gani nga big three gani mo, Gasataya, Leonardia and Familiaran mga ka-aksyon. Ti karon nahimo na lang nga big two. Ako pretty sure si Familiaran hindi ni maghambal nga kung sinong ibulos o kung may ibulos, ano nga sitwasyon, pero need naton nga makuhaan siya sang gamay man lang nga panugdaon angot sini magkaksyon bagod ga kadako sang iya man sining kuan mo ang iya sining role dira sa ila sining grupo
mga kaaksyon, ano, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Feeling like torn between two. Nga parte sang isa ka relasyon bala mga kaaksyon, ano, magagaabot ina kung kaisa mo tiyan mo na gapili ikaw pundiin ang pinaka the best dirang himuon mo nga wala ka na lang updan sa piyak kag piyak. Action Firing Line. Hi, ari na sa linya na to, no. Online sa Firing Line. We have on the line Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. Yes, mayong gabi, Action Bray. Ang gabi sa imong listeners nila. Aha. Vice, kay na nakakuha kami statement with Councilor Novero, and right now gusto namon makapangayo man sa imo sining side any panugdaon, Vice, sining announcement kay na ni Congressman Greg Sataya, Vice. Ako, Action Bray, white ko pa nagdaon. Kasi siyang nagpatugdaon mo. Aha. So, ano, yes. So, mhm. coming from him, amo nang iyang statement is going to run as an independent and a neutral candidate. No? Mhm. Okay. So, Vice, ginakabig ka mga big three mo, di ginamalipat sa mind ko. Susubong na medyo nabuhinan isa, although nga tiyamba niya, way kung may suportahan. Kumusta ang stand subong sang Grupo Progreso still? Well, wala man kunti iban kita, no, kay Councilor Alestino. I said no. And hopefully, or hoping, wala na. Wala. Okay. Hindi ko pa speculate, Action Bray. Aha. Pero, Kasi may mga individual preferences and decisions kami. oh yes. October 1 to 8 pa man ang filing of COC, medyo lawig-lawig pa man nga brainstorming, Vice, ano? Correct na siya, Action Bray. Aha. Pero Vice, ano man, ayhan mapasugot si GP nga wala sang kongresista nga patindugon sa inyong paglantaw? Well, as I understand, wala sang congressman nga i-field ang GP. Okay. Maybe siguro part na Goros. I don't know from other members kung anong ila interpretation. Maybe guro part ina sang agreement, ano, anyways way ta kabalo ano agreement kay according to Kong Greg, duwa na kasimana nakaligad nakaistoryahan na gid man sila ni Mayor Bingler Diaz sa iya sining desisyon mo. Again, Action Bray. Maybe guro ang paghambal mo mention mo bago lang nga wala pay patindugon sa pagka-congressman ng grupo nyo, maybe is part na sa agreement nila sa with Kong Greg kag Mayor Bing nagligad nga simana. Posible. I think so. Damo nang ila istoryahan na and damo man ang akon understanding. Pero pagka sa pagadula sa grupo ni Kong Greg, although nga ara malanda siya, kag ang akon tumaintindihan gid wala ko sang suportahan may isa nga alkalde or magpapili alkalde rather. Isa ka dako nga pagkadula gid man sang set up sang Grupo Progreso, Vice, sa imo paglantaw. Well, ang leaders ng GPTS is malanggoy man Mayor. may nadula. Aha. Oo, ang akon gani understanding dira na relieve ang mga leaders eh. Okay. Ang decision niya ni Congress to run as an independent or neutral. So wala nakaroon siyang kuwan siyang ang decision karoon sa mga leaders. So they are free to choose, diba? Sila mismo galibog So, man nimo. wala problema si ang mga leaders. I see. Okay. Maibalang ko, Vice, ano, kay kahapon, medyo nagsinagabong man ang ala ni former Councilor Cesar Distrito, although nga according to him nga gin-invite siya
wala pa man lang niya sang ginatawag naton nga siya na gid no ang mangin running mate abi ni anay Congressman Albi Benitez, pero a former Grupo Progreso member man, ano. Any comment man sina Vice so far, may if in case gid ba dayon ang enkwentro ninyo ni do tatlo gid kamo din si Councilor Gamboa kag distrito. Wala tunta ang desisyon nila. Kaya wala pa man filing mo. Correct. Although nga si Councilor Gamboa may in one of his interviews I think decide siya to run as vice mayor. But previously though between congressman and vice. Duduwa ng But ang uli interview vice mayor. Wala tuntang filing. Kasi hindi pa certain ang tanan eh. Yes, oo. Even though dira sa inyo nga grupo, even though you Vice, no? Way patak balogid kon base mag-congressman ka lang kalit bala. May manta ideya. Anyways, mo man na amon no Vice nagkayo man kami sa imo komentar. Anong gusto mo ipalabot sa Bacolod noon? Vice, sining pag nagahilapit nga pag-file sang COC kag ining eleksyon na gid nga nagahilapit ko Vice. Ang pag-file mabot na siya, ang eleksyon mabot man na subong niya ti halong ito nga nagyapon. Cases sa taas, damo ka nagkalamatay, ang wala pa ka pa vaccine na paminsyaran niya sa Malawi, 94 to 95% siyang nagkalamatay na ton unvaccinated na. Silingon sa pulo kakapatay, siyang ginaan why ma-vaccinate. So, paminsya sa Lawig, kung paano masalbar ang kabuhi sa pamilya at action ba. Ay, Vice, may pahabol ko gamay gid lang ni, no? Kasi ni nga hapon, may nabasa ko din nga balita from National, si Justice Secretary Minardo Guevara nagpalayag sa Vice nga ang aton sini mga LGUs pwede makahimo local ordinance nga maka-oblige sa pumuluyo nga magpabakuna. Anong paglanta mo si Vice? Basta gani ang national law is superior than the local law. So, ay ko kabati sa iyang statement and that I don't know kung anong interpretation siyang aton sina mga lawyer members siyang sanggunian if pwede na or not. No? So, hulaton naton kay bilin ta na sa mga experts sa mga lawyers. Sige. Vice, salamat gid. May gabi. Good luck sa mo, Vice. May gabi. God bless. Yes, along sabay. Yes, sir. Action Firing Line. Vice Mayor Elcid Familiar, ang tiari budlay man ay pakontrahon action lip. Amo ning kulo kontrahon mo sa Vice Mayor man do matyagan ko do mag-antos kay giguro. Pero hindi man masaligan sa day Councilor John Gamboa kay gagawa iniya. Nagakadto niya sa ground zero ya kag didto naga-istorya sa publiko mo. In fact, nagagwa ang ngalan ni Councilor John Gamboa diri sa Bacolod. Labi na gid nga nagakwa ni siya, nagaupod ni siya sa mga tao nga mga consumers, mga taong pigos bla, no? Kita isa man tanan sa na pigos mong kaysa pigos ka ginatawag mga sinikog basiwan ni nga suktanayo. Action Firing Line. Si Gamboa isa ina sa nagaupod sa mga rally-rally iya mga kaaksyon, ano? So tuway takbalo kaya mo lang ba na nagareklamo Action Olivero sa Basiwa Promoter basi bumuto ni siya tanan-tanan. Action Firing Line. Alita mo na si Vice Mayor Elcid Familiara naman niya nakapanggamot na gid abi mo. Kita nyo ng mga kahoy nga tamaan na gid ka panggamot da budlay na gid lokaton. Luwas lang kung tinuntuhan gid sang DPWH da. Pero kon politika man lang si Vice Mayor Elcid Familiaran malisod-lisod na mga kaaksyon kulo kontrahon ini. La 7:36 mga slide pa lang na nga mga panugdaon sa aton sining nga mga kwan sa aton sining nga mga official diri under sa grupo Progreso. Si Familiara naghambal niya siya bisa magkinaano iya. Hindi gid ko maghalin sa grupo Progreso. Action Firing Line. Kablo kami litrato nagalagaw nga duwalas lang ni Congressman Greg nagakadto sa lugar, nagasuksok sa itom nga bayo, damo sina ginamalisyahan niya sa publiko iya, no? Ginamalisyahan por tiniyang politika bisan gani kung isa mag-asawa ga inaway pas politika. Action Firing Line.
Oo, nagainaway sa politika, mga kaksyon, bangod lang sa ginaapin-apina nila nga mga kandidato. Action firing line. Kay ang kwan pagidayhan ang mga kaangay ni sa ila abi, nagabatya gini sang kalain sang buot. O galing kiti sa mga mga sportsman man lang ni sila. No, way man sila ga kwan gid. There is bakulod na namian ko lang din sa politika, baanay lang. Action firing line. Way gid abot sa punto nga magtinampaanay abi, mayara mangguro mga supporters lang pero ang aton sini mga public officials di man nagapapili, nagapadalagan mga convent naton, the while ni sila. Action firing line. Sige, dira lang kita na asta. Actually, gusto ko gid tani lang buton si Mayor Bing, gani kiti alang-alang guro pabasanta. Pero ang bali Vice Mayor pamilyaran siya, kabay pa nga wala na may magdugang pa nga madula sa GP. May kabat siya gid sila kadako gid sang guab kumbaga. Action firing line. May isa di ga chat sa akon hambal niya Action Bray. Padalaganon tabi si Manong mo Marlon Solidom Congressman. Maporti man ni si Ruli Toriano Villardi do. Piho ka? Action firing line. Si Marlon Solidom padalaganon niya Congressman. Ati may dating man masi pa lang galing iti amon tong hambal ni Vice do wala may fill-in da. Action firing line. Sige, last 38 na sa aton sini nga pagpangalagad makaksyon pagbalik ta karon dugay-dugay. Ano ini ang palayag ni Attorney Kanyaman, dumay-ari siya pitik gamay sa statement ni City Administrator Ang nga super spreader. Posible ang paglantaw nila sining registration sa Bacolod. Action firing line. Sa COVID-19 mga kaksyon, kag ang mga balita karon parte sa enkwentro didto ya sa Magalona o kon sa Manapla. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang si Kim Iriman, Divina Garcia. Good evening, Sumbray, watching Manvel Royal Subdivision. Si DJ Juna, gaabot sa live ang taho ang dilema kung sino ang pilion, pero good decision ang iya kong ginhimo mo para neutral for both sides. Daw relasyon malang na para fair ng tanan. Si Rochelle Fulgencio Susana, good evening, Sumbray. Gamonitor lang kami diri sa Pandanon, DSB. Joby Monares Araman, si Ruli. Si Piper Purse, libo kalabalaba sa imong komento. Nubo-nubo alang dason ay, ha? Ak Sumbray, correct na pati kumilik gina politika. May ara hakutay, may ara taga-iban nga lugar, may ara taga-kumilik nga na bulos. Ano gid ang ginahadlokan nila, tanan na lang himuon nila labi na ang petisyon, sino bala ang nagagasto sa ila, sino nagbayad, abogado. Kung matabo ang mga pumuluyo sa ila, madaog-daog gid kamo, pero kung hindi magbuto, pasensya kamo kay gusto sang mga tao. Nan. Si Na Ion Lynch, nagabonitor mana. The breakups buset. Tiyotoy kadlaw si Nani Lynch. George Gargasiran, turn between dito gid-gidya. At iyo, Dijen Jonah, nakakadlaw ko sang background na to between two lovers ba? Si Warren Ortez Araman, Dennis Richard Tiboruma Araman, Vicky Zamora Fuentes, thank you again. Si Anabelia Amuyot, Hirapusco Bert Caraballo, good evening, Sumbrian, happy last day of September and happy 15th birthday sa akon bugto nga bata nga babayan nga si Rona o Caraballo. Alonan Suset Araman, Barayo Garay sa Pandanon DSB, Martin Aliling, si Nonoy Alipuon, Aksumbray, tamyaw ko mama ko Gloria Alipuon, pamati gid subong kay asawa ko si Leia Bravo, halin kay Nonoy Alipuon. Ricky Soriano, good evening, Sumbray, pamati ko din sa Barangay Mandalaga na Georgina Subdivision. Si Yorb Kinol Araman, si Christine Minies Villalubos ang Pandanon DSB, Dondon Piliado Ilikin, Jerel Gadudo, Virgie Salgado, Alex Fuentes, Jerel Gadudo, okay, nabasa ko na, Alex Fuentes man, Boards Asa, Ralston Zaragoza, Maria Teresa Hopiliena Araman, Junior Pilayo, okay, sorry,
Buloy Palaboy may gabek sumbray mayo lang da nga pag shot kay Rodi Bungol kag pail sa Bangga Rizal sa Victoria. Sige. Si Banjo Arnijo Araman, si Ashley Elizalde, good evening tamiya ko Dexter Ryan, Ashley kag happy birthday kay Aika halin kay Mama Tarsing kag Papa Tuto Nanay Oring sa Maaw Idol Tagid ka Sumbray Basko Gidakson Radio. Salamat. Imbong Jocampo Araman, Melvin Piñafiel, si Eric Moico, si Novem Juanites Maghari, Mengabek Sumbray, monitor sa Barangay Villamonte. Si George Gargasiran sa Singkang Airport. Okay, sige. Don Pilyado Ili, kinabasa ko na. Piper Purse listen siya gid kung lawig akon comment good luck na lang sa padalagan kabay papilion ta sang maayo. No problem Piper Pursley. Na next time ha. Thank you gid. Star Mayo, good morning Sumbray. Attendance from Rochester, Minnesota. God bless your family. Okay, sige nabasa ko na. Alright. Lilia Taton, stay safe man and God bless. Michael Singno or Singo Lamayin, nagamonitor sa Barangay Alihis. Junilo Norbe sa Waaw, Piper Pursley Sumbray pa kahapos intindihon kung ang tao nagbulag sa grupo, ibig sabihin gusto ya sang pagbag-o. Tanda man si Piper Pursley. Si Louie Aldas Sr. Good evening Sumbray, ang mga politiko galingin ulo tupad balay ko di wala na obra ila mayor tagilid. Grabe pag ganun panilag mo na ba? Si Juan Hiraposco Bert Caraballo, transport sector ara gid kay Vice Mayor Elcid ang pag-support sa iya kandidatura. Wow. John Mark Mendoza, thank you gid. Si Andy Diala, may gabek Sumbray, patamyaw ko asawa ko nga si Jennifer Diala, kag bayaw ko nga si Jeeper Villanueva, 33 sa San Esteban, Phase 1, Bago City. Salamat gid Sumbray. Sige. Okay, sige. Mapulo-pahuway lang ko kadali. Balikan dagi ka muna. Ha? 7:44, pakisa-share lang. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Nagpasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
isang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat yun sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:55 na mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan, i-endorso ka Antes pa naman sa patrol mga kaaksyon na may gabi lang sa kay 6949. Good PM ayos ang background mo Aksyon Bray. Oh. Good PM Aksyon Bray. Kung gahambal si Bongo nga bawal laktan politika ang bakuna tani dalon niya na lang ang balandra na tarpulinda sa mga highway. Hindi na ito napitpan. Na inday padayuna hindi bala bawal na Sir Brian kay daw pamulitika man na daw electioneering man na gani damo to da butang da sa kwano sa mga poste tas dalanon sa poste pa na iya sang siniko ginapakabit. Aksyon Firing Line. Aha, pwede pa man na kay way pa man sa kakwana ka-file sa COC. Kung maka-file sa COC may mga calendar of the activities dapat ang aton sining mga kandidato kung saan o lang pwede sila makakampanya, no? Good evening, Aksyon Bray. Gamonitor ko di adlaw kagabi. Bisan perting kahinay ang battery sang radyo ko basta mabatian lang ang tingog mo. Maricel Train Tania sang Moises Padilla
Nag-intra ko action bray sa ARB para mabakal ko battery. Bao tani kung mabunutan kada kay ma-start na ni buwas nga adlaw ang aton sini tag 3 winners every day sang tag 500 pesos. Sige, balikan kung iban karon nga mga mensahe nyo ha. Kay check ko ano yung patrol at this time 7:57 Action Radio Philippine Standard Time. Firing line. Good evening, Sumbray. Pwede pa ko makapadala entry sa ARB? Padala lang kay kuanan talang na bunuton. Ikuala na nila, i-check lang na nila sa mga interest nyo. Ano? Okay. Good PM Magsumbray, nagapamati gid kami kagagabi ang ARB dire sa amon sa Tabayag More Power. Sige. Salamat gid ra sa inyo, no? Sige, check naton this time ang patrol, no? Romeo Alismo Talde. Good evening, Sumbray, watching live from La Carlota, Tamiyaw Kulang. Si Richie Jen or Huen. Utay Renel nga nagapamati gid permi sa Action Radio. Madamo gid nga salamat, more power. Si Merly Gonzaga, monitor Cinema Tinion. God bless Action Bright. Thank you gid. Milili Oligo Araman, Arman Regalado naga-monitor sa Montara o ginatamyaw niya lang si Misang kag mahal sa Montara Isabela. Si John Acosta Action Bright, good evening niya. Punta monitor lang ko diya. Salamat gid. Crisbel Matrias sa may Storms 3, Barangay Estefania. Si Virgil Pinda Raman sa Celine Homes, galantaw via Facebook page naton. Salamat, God bless. Si Louie Aldas naman Senior, Action Bride Dalagan, Bla Vice Mayor, baligya ko ni akon Hilux, igastuta, hindi lang Mayor kay Bakod si Benitez. Kung padlaganon mo ka Vice Mayor, inang Hilux mo, bisan sa purok na di na maagahan. Action firing line. Salamat gid sa offer, sir. Diri lang ko sa Action Radio. Kagula man sa may mabuto sa akong disbakulod. Action firing line. Action Jan, gatawag kami si mo Action Jan sa patrol, sinima tiniyon, basi ga monitor ka mo da. Si Melanie Calvas, arama naga-monitor, more power gid, no? Hirap. Okay, sige, salamat gid, no? Si Chris Vilma, ano Action Bry ang number nyo, liwat nga wala na ko number kay ginkawat ang CP ko. Gali. Stephen Magbanwa, good evening. Sumbray, lihog lang ko sa mga drivers ang kolekta basura. Di na tuman. Daligid lang. Kolekta basura nga maghinay lang padalagan kay daw ambulansya kadasig counter OA. Ay, tuod. Sige mo no, konta na niya, no? Ang kwan ko, no? Ang driver sang ambulance, way ka sabat patrol ta sa Action Jan. What happened, no? Sige, i-check tabi, no? Action Jan ga, tawag gabi na si Action Jan, sinimat tiniyon, si Action Oliver. Daligid lang, ano? Basi may maka-inform na ka-action dyan, tawag kami na si mo patrol. Action firing line. Si Leona Vergara, naga-monitor man. Arniel Gonzalez, salamat gid sa pag-monitor, ano? Sige. Ara na? Okay, wala pa. Okay, sige, ara na, no? Salamat gid. Si Juan Mil Arama, nakatutok na sa Victorina Heights sa sini mga tiniyon. Si Piper Persley, kung ayaw ng mga tao sa niyo, huwag pilitin Action Bry. Mamangkot ko sa imo, prangkahanay, ako puti, ikaw sa diin Action Bry. O dito ko sa Don Salvador, ga green tong akon bulutuhon niya kaysa bukid sa Don Salvador. Action firing line. Basta media kami, ako neutral kami na di. May kami na di sa may ginadampigan sa sino pa na mapapili. Pero may butuhon kami. Action firing line. May butuhon kami sila. Sige rin ang patrol, ang balita ng Action dyan, dulong sa aton sa D3 Bio. Igdas nga tinaga ni Attorney Kanya. Action John, may gabi.
Aksanabray ko na basihan naton ang regular nga COMELEC registration period magatakop ini kuntani subong nga adlaw Setyembre 30 tuig 2021 ug gali kay ko na baluan una nangagin na parayag sa Commission on Election in Bangka ngay lagin pasugtan ini ginatawag nga extension sa COMELEC registration nga magusugod sa Oktubre 11 tuig 2021 action bray. Pero antes naman natapos ining COMELEC registration, diri sa syudad sa Bacolod naging mainit gid man kag ang mga spekulasyon may kantanan sa pag-akusar sa integridad kag proseso action bray sang registration nga ginatawag. Ini kasunod nga namadamo sang mga aligasyon nga ginpabutyag ang pila ka makabig nga partido o kon local political group diri mismo sa syudad sa Bacolod kanga ni lamang action bray sang mga naga-transfer o kon nagaparehistro. Ang pinaka-latest diri maning nga pagpahayag nga ginayo nga temporaryo nga suspendihon ang COMELEC registration diri sa Bacolod. Ginako action bray ni COMELEC election officer Attorney Katrina Kanya ang nagbabalik diri mismo sa COMELEC Bacolod nga nagtawag sa iya ang Bacolod City Interagency Task Force o kung Bacolod Emergency Operations Center kag naging yo nga temporaryo suspendihon action bray ang COMELEC registration. Diri sa Bacolod isuspend na tani ina no nga hindi bla pagpadayonon kaya ang ila diri ginaayo nga daw ini ang mahimo alinan sa ginatawag nga pag-transmit o kunang paglaptas ng COVID-19 action bray. O galing kay eventually nagpagawa sa statement ang Bacolod Emergency Operations Center kagin palayag nga ining COMELEC registration nga nagaluntad sa syudad sang Bacolod bangod sang volume sa mga luyag nga magparehistro diri sa syudad ini ginatawag nila nga super spreader event o kun isa ka aktibidad o kun kaywatan nga mahimo alinan sa paglapta sa nga ginatawag nga COVID-19 action bray. Kaina sa virtual press briefer nga ginpatigayon sa Commission on Election kaupod sa Attorney Kanya kag ang Negros Occidental Commission on Election. Iya diri gipabutyag nga do partially why sila nanamian nga ginabasol ining COMELEC registration nga super spreader event. So meaning action dyan, I'm sorry, hindi lang ni kay Attorney Kanya nga statement kundi amo ning nag-result sang Zoom press con sining hapon election dyan? Yes, press con kinini sa action bray, no? Okay. Nga according sa iya wala sa nanamian nga do ginabasol ang registration sa Commission on Election nga ginatawag nga so-called super spreader event. Kaya according sa iya kung lantawon ang bilog nga senaryo sa COVID-19 cases, basi may ibang pagin nga faktor nga nagatuga action bray sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 kag hindi lang ining COMELEC registration. Pero ti dapat din, I'm sorry action dyan, ano? Sa to the anuman benefit man kay Ma'am Embala ang gi-mention dito butan ang gusto magparehistro hindi ang COMELEC itself action dyan? Dito amo na action bray ang registration, no? Kaya ang nagaparehistro mga pumuluyo no nga nagakato dira sa area. So according diri sa iya ang ila ginahimo ni Darabi action bray amo na gani kuno nagahingyo sila sa nga bulig sa mga kapulisan sa syudad sa Bacolod nagkandak sila sang coordination meeting may angod sini kaya ang ila diri nga ginaluyag no nga matabo nga amo gid na nga malikawan nga mabayular ang ginatawag action bray nga kaso o kunang paglaton sa COVID-19 kaya ang pagbayular mismo sa nga mga health protocols nga ginapatuman diri sa syudad sa Bacolod. According kay Attorney Kanya kung lang tawon action bray sa registration area mismo kag sa mga persona nga na-qualify o kung nakalabot sa cut-off ang social distancing face mask kag iban nga mga health protocol na sunod no bisan sa sulod sang registration site according sa iyati kung lang tawon dito plastado gid ang sistema. Ang pagpatag diri ni Kanya ang makit-an nga mga retrato sa sang registration site ilabila diri sa University of St. Lazal Bacolod ining area action bray amo ni ang mga persona nga wala nadala sa cut-off pero sa gyapon nagapilit nga makalinya nagamo nang rason nga nagatuga nga nagaginutok kaya maliyati ko ng lasala nga pagtutukan hindi na jurisdiction sa USLS ang area dira amo lang nga niya nga ginpatawag niya ang kapulisan nga nangayon sila sa bulig kay supposedly dapat ina-maintineron sang kapulisan mismo sa gwa. So, ang iya naman din ginano pagid nga ang publiko mismo nga mga responsable gid no nga hindi bla nila pag
o hindi sila amo na mismo nga magsunod sila dapat sila tawaga nga health protocol action bray para hindi sila maglato sa COVID-19 kaya isa pa dati according diri sa iya base iban na wala bala kalomdom nga sila mismo may mo carrier na sa nga kagaw sang COVID-19 action bray. So iyan ang diri nga punto nga buligan no nga mapabilin ang health protocol diri mismo sa sulad sang Bacolod kag panumdum mismo sa publiko nga sa mga masunod dibi na sa extension sa COVID-19 o kung sa public registration di na maginutok tapos na nabi nga sundon gid ang mga curfew nga patuman sa sulad sa Bacolod para wala sang may maglapas action by sa mga pagsunundan kay hindi magwa nga hindi mismo nga ginahimo sa komisyon ng eleksyon halinaan sang paglaptas sang kagaw nga COVID-19. Okay, do ka kuan gid man tuod no pamatian do ka awkward lang nga pasibangdan tang amo sina nga mga bagay nga pwede ba lang naton mabuligan sa pagpadala sang mga tawo to nga mag saway sa ila tanan-tanan nga mga dungol man nga nagaparehistro man kung kisamo. Amo na action Brian pala ara gina mismo sa publiko man. Galing kiti according sa iya kung tanan ang gusto magparehistro hindi ba punggal nga ila kaw gilingon ipilit dira nila. Kiti may ara nga nagaparehistro nga may mga trabaho pa nga mula ng adlaw nga ano so dapat ang enforcement according sa iya importante gid action Brian. So enforcement nagwalan di galing kiti daw ang gobyerno naga-inaway kontra sa gobyerno man magamon ng sistemas ni. Doma man action bright pero kung ito pamatian aring statement to nga ni kanya partly no so hindi kita pala nananian no nga gina-blame mismo ang COMELEC no for this one kasi basta kada mo man sa factors why may kita spread sa aton virus no sa COVID no and kita yan nagahimo kita sa masarangan naton and then we are asking help gani that is why nga naga-coordinate kita sa city naga-coordinate kita sa aton kapulisan para nga mabuligan kita nga maka-implement kita sa social distancing nga tawag ang tanan ma-observe no ang health protocols and I believe also nga hindi na nagkana naton matatapan and then I'm also calling out pala mga ton mismo nga mga tao nga it is not just the government who has the responsibility to implement these health protocols. No, each of us has a responsibility to ourselves and to our families and to others na ginatubang natin. Kaya basta kita manayhan ng carrier. So, hindi lang na yan responsibility sa isa ka LGU, hindi responsibility sa isa ka agency, but responsibility sa kada isa sa atin. Actually, dapat yan sa Attorney Katrina Kanya, ang Bacolod Election Officer, no? Kabay pa, no, nga ang ini nga statement makapauntat na sang binaslanay sang COMELEC kag kun ati ang ginatumod ni way naman sa iban si Tian ang manang kay siya man nakamunos ni. Gani sang amo na mismo nga pag-label o kun ang pagtawag action bray. Sa COMELEC register kun taon naton tapos na ang registration. Ako dito kay kanya magtuon na lang gid ang tanan kay team extension pa sang COMELEC registration action bray. So maumpisa Oktubre 11 Tob 31 20 días na naman ni. Yes, ang lain lang sanitary o kun ang pinasay diri kay 8 AM to 5 PM ni siya. Ang registration. Tidak ko na nang oras aksyon dyan. Pero, ang bali kanya, wala na di action bray sang unlimited number nga pwede nila mag-cater. 300 lang gid kada adlaw. 300 sa 20 días, butang tabi, pila, 30,000? 6,000? Mga muna. At hindi na, 3,000. Oo, 6,000 o 3,000 good action bray, no? Ang mga dira-abi, oo, tinda ko dako. Galing kidamo, pagid manway kaparistro sa Bacolod, no? Okay, according to kay kanya, man action bray, sunod na punta nga pabutsag, tinagayo kita to ni kanya, nga explicar sa publiko ining mga katabo. Kaya ba kung duduman, action bray, interview mo dito sa action radyo Bacolod ng issue sa mga ambulansa, mga salakyan, no? According to kay ni kanya, ang tigdas sa nga tinaga, kung naglabay ang ambulansya, may gindala na dayon nga nakita nyo nga may ginpasulod nga mga nga botante. Kung may naglabay nga salakyan, may nakita ka mo nga may nanaog kag diretso sulod sa registration site. So ako dito kay kanyang iya diri nga panindugan, wala sang pruweba. Nga tong mga salakyan, ambulance, mga salakyan sa may LGU, nagdala gid mismo sa botante kag nagpapila dara kag nagrehistro action bray. Kay ang ako dito kay kanya nga ginaka amoy subong ko nung ginabother bala ko hindi magduga
gaano gid sa utok o kuminsaron sa tagdumalahan sang Lasal nga masibla madala sila action bray sa sige tawag nga registration. Kasi ang ila diri nga ginaluyag nga palabot ining nga dalan diri sa tubang sa USLS alagyan ginadaya sa masalakyan. No? Hindi mo na pwede punggan ang kung ano nga sa salakyan hindi tala maglabay. Ano sa wife napamatud-an gid nga nagdalagit sang butante. Iya diri nga explanation action bray sa sulod sa tatlong adlaw wala labot subong nga adlaw nga common registration dira sa USLS may ara 2,075 ka mga nag-register. Amo nang kabilugan ila action bray nga nabaton kay Banti of course akong kulang dokumento mo hindi ka mapabatunon mo. Correct na. Sa 2,075 action bray ka registered voters dira mismo sa area sa USLS. According diri sa iya, ang 1,283 majority new registration. Buot silingon, bago ni nagpa-register action bray. Dagang ila lugar nga napakita gid mismo sila mga ID, mga birth certificate diri sa Bacolod. Ano ni sila? Amo ni action bray ang kalabanan nagpinauli nga mga OFW, mga LSI nga dito sa unang obra sa Metro Manila, ibang nga probinsya, kung luwas ang pungsod Pilipinas, nga bangod sa pandemya, nagpinauli sa Bacolod, diri nagparehistro. Do, kalabanan, kung sila amo sinap. Ang 455 diri, nag-transfer lang sa ila registration according siya nubo gid nga numero. Kag hindi man din tanan halin sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental, may boundary connection bray nga linya sa luwas mismo nga okay diba ni probinsya diri sa pungsod Pilipinas. Pero ang ila birthplace is syudad sang Bacolod. Ang nabilin sini diri amo man ibilang halin sa ibang nga lugar nga nag-reactivate sang ila registration diri sa Bacolod action bray kay wala sila nakaboto sa kasunod-sunod nga eleksyon kinadula ng ila pangalan kinanglan nila i-reactivate. May aram ko na action bray nga nagayngagaw nga ipa-change nila ang ilang registration status especially may mga kasado na o kung ano dalang ilang status action bray. So subong amo nang ilang luyag diri ay palabot sa publiko nga kung may aragid man action bray nga mga nakita sila nga kamalamalahan o kung makaduluda sa registration process according to kanya bukas ang COMELEC nga kung may mga petisyon o kung may palapot abi nga reklamo dala sa ila kiti amo magina no kinanglanon ang election break kag ipadala na reklamo sa election o kung ERB na bala election regulatory board registration board kay didikto na action break sila na ang mga desisyon sa mga petisyon nga ipadala. Kung hindi mas na gani guro ka file kaso kung gusto nila untato na lang ang pasibangon kay prangkang istorya kaluluoy man itod mga COMELEC officers damo. Yes, action bray no. Ti amo nang ambal ni Atty. Kanya sinidiri nga ila di ginahimo malang ila di nga papel. Bisan gani nga mga request nila action bray according siya may mga request nga mga watcher ginapasugtan man lang kati sa idalom sang lahi pasugtan nga kung may amo sina pero depende man sa sitwasyon. Yes. Ambal diri niya ginapasugtan nila tanan pero tandaan lang nga kung may makitaan sila makaduluda kamalamalahan may mo sila mag-file sang petition action bray sa ERB o kung gusto nila sa korte. Pero according diri sa iya sa kadamuon na sa nagwa nga mga legasyon kag mga pagpayag ni isa wala pa subong sa petition action bray nga sa mga bangko nga nag-register nga sini nga mga sinimana. Galing kay amo na ang COMELEC dapat anaron nagin man lang kaugalingon niya nga basta panahon sa politika tanan nagaginuwa na da para lang gid gumanay porosyon ang election dyan mo. Do amo man aguro no pero ginapamangkot naman kay ina ang COMELEC anong pananawan ng seleksyon. Safe to say man sila action bray nga may reshuffling man. Galing kay guro na hunahunaan man sang COMELEC amo nang nagpa-preskon sila nga kon pamatian ang mga reklamo sa publiko dugagwa nga daw wala sila mga pulos aksyon dyan no kung pamatian tagid no. Amo na ang ila to kay na nga nagpasalamat sila action bray nga nag-conduct sa press briefer kay para bala mapanumdom naman sa mga politiko kay buwas gadaan sa filing of COC na no ti amalila ano man timing man no may briefer kag para maatag sa publiko kung anong kakatabo sa registration process nga naging controversial action bray labi na nga ako madirila do medyo mainit ang sitwasyon sa politika sa karon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sige. Yari si Atty. Kanya liwat alipot direksyon bray. Sige. Regards to the allegations nga mga transfer na sila no. And then kadamo man sa ilang allegations nga may hukot, may agintumpok, hindi pwede nga ang ina nga ambulance nag-agi lang. Hindi pwede nga ang ina nga salakyan nag-agi lang.
That's sa road. Anybody, public road, pwede man lang makaagi tanan. Were they able to prove or nga ina nga salakyan nagpundogid nga halin sa ibang nga lugar and nagpundogid dira kag ang ina nga mga tawo nagpanaog sa Lasal, and then ina nga mga tawo nagdiretso sulod sa Lasal, ina nga mga tawo nakasulod na sa Lasal kag na-process nila nga registration. So wala sila proof na tanan nag-transfer na sila. And ang aton nga data na for the 3 days nga ari kita diri sa Lasal, may ara kita nga excluding today kay wala pa kita ongoing pa. Ang aton nga total nga registration na da is 2,075. Action by Attorney Kanya sa aton mismo nga interview o sa kay na sa may press wall briefer, no? Kasakata po sa action by ila di panumdom lang gid sa mga politiko ay ano ko na lang nga wala dapat sang cheering squad. Oh. Why na mga bugle-bugle, no? Why na? Oo, hindi pwede magdala sa mga sumalakdag o cheering squad kay kabudlay sang sitwasyon action by. Tintindihan na dapat sa aton nga mga politiko da. Was kita ay ang tanan nga magparehistro kay ang badari ni Attorney Ananoria sang Negros Occidental, wala sang malas kag dibuinas nga adlaw sa politiko nga magdaog sa eleksyon. Kwarta yan ka pa dibuinas aksyon dyan, hindi numero. Daw mo matoy mo no, galing nila galing wala na lagin mo no. Pero ang balila hindi na magulat sa Oktubre 8 kay nalig may kulang imo nga papilis kag magpulihi ka, hindi gin mo dayon papili mo. Hasta lang alas 12. No? Kaya ang badari ni Attorney Ananoria, kung sa October 1, kung desidido ka na, file ka na lang. Kahit hindi pwede magdinaguso kung magsarado ang opisina sa Comelec, magduhan ka mo tanan, at idako ginapamakutanon, kay kung first come, first serve ang basis. Yes, correct. Ang mga action by, balita naman kikan sa patrol ang taglibot sa mga production dyan diya. So, nasunod na sa aksyon sa mga production radyo. Action firing line. Ang balita na aksyon dyan, dulong sa aton sa D3 Bayo, dugang nga proteksyon dira sa inyo ikaayong lawas. Action firing line. First time Action Oliver nakabati nga ang Comelec nagsabat sa mga batikos sining registration nga ini diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Sa kadugayon ko na sa sining nga trabaho kubla kag bisan sa way pa ko ang mga inatawag nato ining mga registration nga ini do ka normal gin malang nga nagadinumugay ang tao Pinoy sa mga ulihi nga mga inadlaw bla ining mga nagapaulihi mga inadlaw na tak-an man kun sila man mo kay din tuwaning pinakabibi na hala sige ka dinasok to nga duha na ni katuig ang ining election registration na ini nga ang subong pa. May nagrason gani nga kabalo ka sir nagpandemya hindi so una way pa man pandemya duway gin man sang kontrachimpo way man ga pa rehistro temprano didto gina sila pinagutok hala pinagutok kag magreklamo sa Comelec. Di makin mo no akay na sa latong aton calculation action dyan no 3 times 20 is 300 times 20 6,000 no size bill kabutante or ka-registrants ang batunon sang kuan sang Comelec Bacolod sa sulod sang 20 dias. Size bill lang ha, bantayan nyo na kay base, di naman kamo kahingagaw, no? Para makabalo ka mo na temprano pa makapreparar. So amo na, ang Comelec garon dinagid kagwan pa sang basol, basa da sa Facebook, pamati sa radyo, kundi na lang. Pero inabalang ang babati-bati dis Bacolod, matsyagan ko ang Comelec di do ginesperma na di kay do binangigay man isang pula kag puti kaleng kay kung kaysa ka-intra gid ang alan sa Comelec mas mayo na lang nga nagpa-preskon sila kag makapathag sa ila sining nga bahin mayo man na nabutang subong sa intunsis ang Comelec sang katabo dis Bacolod no alas 8:20 na Aryo, aring balita. Pagbalik ko karami balita kabla sa inyo sa Indonesia, isa ka Indonesia na Action Oliver mayuhom kanimo. Endorso ka na sa inyo ang life extension
Karon dugay-dugay mga kaaksyon, ibalita ta additional nga balita gikan sa Manapla. Ang encounter kay na grabe 4 gid patay kag sa 4 isa di ang babay mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Extension. May gabilang kay Calvo Rule Toriano Vilarde, no? Bo may listener ka to sa Sumag. Diyog tamyawabi si Madam Joy Gutera, parinti ni Bien Doc Jim Verva. Salamat gid bo. Nalawagon ko naliwat karon no sa radyo. Thank you gid bo. Si Piper Persley kaluoy sang Comelec kinapolitika na gina-isyuhan pa hindi manog parehistro ang ginareklamo pati Comelec may taga-iban nga lugar may katuhay nga silaya ang waiga panghakot. Gaugta si Piper Persley. Si Asuncion Lapore naga-monitor man sa Victoria City. Salamat gid. Si Arniel Gonzalez Action Bright ani gindamo nila outlet for registration para hindi volume mga tao ang mag-aabot kag makakos ang problema about COVID. Just saying lang Action Bright dako man pundos ang Comelec para magtawhay. Hindi sila gani maghatag sir sang akon suggestion nga ayoon ang pulis nga maghatag priority number sa mga alas 3 alas 4 sa kagahon kay hindi nila paghihatag ang obra nila sa iban. So wais lang guro kwarta magdugang Comelec officer. Si Renz Evangelista Raman, Noel Amar, shout out ko lang akon kumpare nga si Boy Lingo and Ray Boy alunan kag ako nablos nga si Taboy Derla. Noel Amar Araman, good evening. So bright miyaw ko lang ang friend niya nga si Vanessa Mayo, Jinky Dayalagdon, Milili Oligo, Alex Montesa, John Season, Yvonne Busher, Bia Jonathan kag Dennis Roma. Si Ubi Juan Kamuti, Action Bright, good evening. Mandato na yan sang Comelec magbaton sang registran. Mandato ka LGU magpatuman sang minimum health protocol. Ang pamangkot kung ginaobra ihan sa LGU ila mandato. Inday Plaza naga-monitor mana. April Banaag, salamat gid, God bless. Robbie Agsam, good evening. Ara man naga-monitor si Jinky Dayalagdon sa DSB. Kamiyala si Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Bibing Dagia Bautista, naga-monitor man sa Barangay 39, Lizares Avenue, Action. Bray, idol, tagid ka. Salamat. Star Mayo, naga-monitor man dito sa ila lugar, no? Hindi ma-complete ang day ko without listening arbs. Thank you, no? Sige. Paki-share lang pagbalik na dugay ganta gid dalag ko tanga balita. 8:25. Charles.
Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:35 na. Action firing line. Evergreen Herbal Capsule mga kaaksyon ha, magabulig ini, nagabulig limpyo pabakod kag balanse sa mga sistema dira sang inyo lawas ano. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan no. Ang Maayong gabi lang sa aton sining mga kultura naga-monitor sa Singkang Airport halin sa kay 8196. Salamat gid ano. Good PM Action Brian, monitor lang kami dia. Kag Tamyaw lang family RC Nas, kag family Panis, salamat gid. Sige. Good evening Action Bri. Amo man ko sang una. Papili ko kagawad ang duwa ka parte nagkuha sa akon. Ang isa, best friend ko. Ang isa, neighbor ko. Ang ginhimo ko para likaw storya, nag-independent na lang ko. Nan. Amo nang mayo da, para way na bla kumod bla. Pero ti may ara kagidya sa imo tagipusoon, gugma mo kung sinong butuhon. O galing, wais lak balo kung sino. Action firing line. Nan. May ginangatika nga, layo sa Kumuray bla, no? Si Glenn Dikina Mirabe, naga-monitor man. Great lang family Mirabe, Dikina, Borca sa Cadiz City. Good luck sang mag-file sa Comelec buwas nga adlaw. Gani man sir no. Sige, good luck sila tanan-tanan. May gamay lang ko nga pakadlaw nga balita Action River dito sa Indonesia ho. Isa ka Indonesian, way naging tugurubayi sila Action River. Kadto ka din sa Pilipinas bla kay sigurado ko tapukan gid sa mga bayi di. Action firing line. Abi mo ang ginimo ya, nagpakasal siya. Sang iba nagapakasal sa ido, iya rice cooker. Action firing line. Isa ka Indonesian nationality wakaksyon, gin kasal sa rice cooker, no? Gin pabayuan niya man sang pangkasal ang rice cooker kag siya nag-groom gid siya eh. Di sino man tong tunto man nga nagkasal man sila, duway man to animo man gin kasal man sila. May marriage contract Action River. Pirmado gid niya. Action firing line. Pero aring balita kay na sa Manapla, masubo man nga balita. Dira sa Hacienda Lauron mga kaksyon, Barangay San Pablo, Banwa sang Manapla. Halin ka guro sa highway sa Manapla da siguro mga lapit-lapit 10 kilometros man, no? Luwig-lawig man. Kag pagabot mo to sa may area gid mismo mapaliko ka, pabukid pagid. Halin sa highway dito sa may San Pablo, guro mga tunga sa kilometro. Nagluntad to ang alleged nga enkwentro mga alas 2 kay nasang kagahon sa puloy-an ni Ernesto Baines mga kaksyon, no? Si Ernesto Baines may asawa, may edad naman, kag tatlo sila naga-star sa iya sining puloy-an nga dako puloy-an nila actually. Apo nila tatlo na lang sila. May ara sang enkwentro kaina sunod sa report nga ang resulta tatlo gid ang nagkalamatay diri, no? Tatlo gid ang kalamatay diri. Isa amo ining babayi mga kaksyon. Dali gid lang ha. Ang okay, sige. Okay.
Ang isa diri makaksyon nga napatay, no? Isa ka babaye nga nakaagi naman ini dakop sadto kag may kaso gid man siya mo, no? May warrant of arrest amo ining si Marilyn Madayos. Ang duha diri si Ronilo Disabilie kag Rodi Carbajosa. Kag may isa nga wala pa makilala pero ang tawag to kay na sa mga residente to si Simo nga taga Sagay, no? Kay na ining apat mga kaksyon wala pa dito may nag-claim gid, no? Suno sa report ni Police Lieutenant Colonel J. Javines sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army. Nagligad nga si Mana Webes, nag-abot mga kaksyon ini magnubo sa pulo katawo dira nga lugar kag nagpuyo dira sa balay ni Ernesto Baines mga kaksyon. And namutikan ini sang Philippine Army kag nakabaton sila sang information. Kag ang isa didto amo ning si Badayos may pending ini nga warrant of arrest. So gindala nilang warrant of arrest posible i-serve asa naglabot sa punto nga nag-inkwentrohanay. Balikan tala ni buwas mga kaksyon kay i-check naton to kay na hindi pagid ba kompleto kay na, no? Check naton kung may mga basiyo matod na nakapalupok ining mga biktima nga ini nagkalamatay didto sa sulod sang puloy-an kay ang duha, ang isa ara sa tubang, ang isa ara sa likod dun sa nagakayaon. Ang duha ining babae kag isa ka lalaki ato sa sulod sang puloy-an. So ari ang interview naton sa kay Habines mga kaksyon kay suno sa iya ang ini sila doon at ang mga tao dito nga iban daw nakabig nga masa sining NPA nga ini kay nagabalik-balik na lang sila dira suno iya sa Philippine Army. Actually ang bayida nga napatay amo na si Marilyn Badayos, no? Si Marilyn sa una siya na ang front secretary sang Southeast Front, no? Subong siya na ang finance officer sang Northern Negros Front. So bali sa pagkapatay nila to balang leader niya sa talagang sa may Silay. Siya na ang ginatpanulok naton nga siya mabulos. So taas na si Marilyn. Ang duwa ka laki da may mga position man sa sila. Mga ano na sila usually. Ang isa mga political guide ng isa may mga posisyon man sila. So sir, confirm kid nga siya nagbulos kay Tariban sir? Way pa man nakita, hindi pa nato na ma-confirm na siya gid man. Pero sa base sa aton ng mga dokumento sa aton nga taas ang probability nga siya mabulos. Sir, sa amo nga sit up sa lugar na sir, ka hindi usual nga gatinir ang amo ng mga tao sa kanay sinigay usually do sa mga bukid-bukid gid paano nag-ari sa amo nga area sir? Actually, ang lugar nga ini, ilagin na iti. Ginabalik-balikan na din nila. Actually, dito sa grupo nila, mga one week na sila da. 1 week. Dugay na sila. So makita mo nga daw, very confident sila nga daw, secured sila. Di nga mo nang usually, 1-2 days, 3 days, galin na sila mo. But ito, 1 week na, wala agad sila nagalin, diri lang gid. Pero pila sila kita sir kabilog sir, presensya sir, pagkatapos ng ito? Mga more or less 10 siguro. Hindi, mga muna. Ay, nang 10 sir, dira agad sa stage? Hindi man. May mga duyan da sa gilid daw. Pero ila ginada sir, ginapatukod, sila ginanap? Hindi. Taga diri. Ano ito ba? Pamilya na hindi rin yun. So sir, pagkatabong kayo na sir, kung nagbalay sila, harap na sa sunod sir? Amo na ang hambal sang laki, diri nga na-interview nato kagina nga utot. Okay, porosyon lang sa aton sining interview mga kaksyon sa kay Habines sang Philippine Army. So, ang balay ni Ernesto nga ini ang nagpalamatay ito, hindi to tanan taga dira gid. Suno sa utod ni Ernesto nga si Leonardo, kagabing nga utod din naglakat kay nagkadto sa Carabao pero wanis lakbalo kon nagbalik o kun waay. In fact, kaina while nag-investigate dito ang Soko, ang utod na interview naton kagahambal siyang isa da sa apat da. Sigurado ko sinong earning gina. Kay why na siya nakitaan pa kay namo sa aga hasta nga nag-udto kami to mga alas 12. Why kita ang hitsura ni Ernesto. Tinagahulat na lang siya matapos ang suko kag makita niya man utod niya action Oliver.
nga tuto sa sulod nga nagapati sa isa sa duha nga ara sa sulod sang balay nga patay sining nasambit nga enkwentro mga kaksyon. Pero sang nakasulod na sila didto ang umagad sining tagiyasang balay, kagawad, patining utod, wala toya si Ernesto. We don't to kon nakita na kay nadula ini wais nakita kagang isa ka alias Banoy. Aring utod mga kaksyon suno sang utod. Ining mga nagkalamatay ginpangpahog sila. Tiya mo to nga pinalakat sang iya sining utod ang asawa niya kag apo kag nabilin dirang iya utod sa kahadlok Action Oliver. Siya kon hindi sila pagpatulugon da suno sa utod may matabo sa ila. Kag may dalaman sila nga pagkaon ang ining mga nagkalamatay. Ang rason dito nga nadugayan ini sila suno sa report kay ini sila nagahilanat Action Oliver. Ginpang trangkaso ini mga biktima suno sa utod, no? Aring utod, no? Interview natin. Sige, ano tabo dito gabi nung man? Ipat lang kami nga naglinopok na, amin naman tayong gulom lang ang gabinete da. Mga oras kita. Laon na bro. Anong ilang balay na? Balay sa utod na. Balay ka utod po na. Ano nga lang sa utod? Si Erning. Erning. So, posible si Erning, ara kita sulod. Ara da sulod. Saan ka abot din ng mga NPA? Sang Huibes na Glegat. May mga arpa sila? Ito nakita ko na sila na Trotaklos, na 38 mo. Gagmay. Gagmay na. Ano po nga. Ano ba, gapamahog sila sa inyo? Gapamahog sila kundi sila pagpasudlon. Ano ang balin? Kundi kami, kung manugit kami kung nasa ubos, pamatyan kami nila. Tapos pagkaon niya? Di laman pagkaon, may dala mas lang pagkaon. May dalas lang pagkaon? May mga bugas mas lang dala. So inang kalamatay daw, alis ng NPA, kilala na yung ginasa nila Erning, imoto? Okay, bago lang na nagpuan kayo namilit, mata-star kayo naglalain nila pamatyan. Pila kita sa kabilog na Tatlo. Tatlo na na. Si nung Erning may asawa, di ba? May asawa. At sa kabaw may asawa. Kagang ako yan. Tatlo sila isa. Puro sila na maka-aksyon sa interview naton dito sa utod dinong Erning sa naka-open na si Suko, nagsulod to sila, oy, wa ito si Erning, kag wala na lakip sa apat nga nagkalamatay. Check tani boss kung nakapuli na ni, dinanago ni. In kadto taman sa pulis sa mamanaplak ina wala man to sang may ginpang dakop ang kapulisan. Las 8:47. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Si Sher Saison naga-monitor Dilatore sang Puente Villa Takuling, thank you gid. Angela Gayondato Castillo, good evening Sumbray, listening from Banga Tutong, Barangay Filisa. Si Lily King, salamat gid. Emmanuel Gasalao sang Biscom, thank you gid, no? Si Mila Alovera do Riza Hanson, naga-monitor man atong Amalia Lol. Si Noel Amar, salamat gid, no? Sige, no? Thank you gid. Sige, ma-commercial ako for a while.
Gina-endorso ta sa inyo mag-aksyon ng Mighty Sea, ang alkaline nga vitamin C na Firing line. Bantay karon na dugay-dugay basi makuha tayo information maka-action kompleto isa ka kalalaki na dakpan aksyon Olivero sa entrapment operation matapos gin na blackmail niya diri ang 17 anyos nga lalaki man. Action firing line. Ay, nano na ning panahon taniman. Naginamo na sila ya. Kadamo na sa problema sa kalibutan gadugang pa ni sila. Action firing line. John Sir na may gabi nag-monitor sa aton nga pagpangalaga ng Iloy na tamyaw niya sa Lagran Hala Carlota Nanay Buday. Sir na salamat gid no. And si Ronnie Arculas, Action Bri, good evening. Mangkot lang ko nga they will take away from people the right to decide for themselves regarding vaccination. There are those who witnesses the death of loved ones due to adverse effect. Another thing, hindi bala both vaccinated ang unvaccinated can be infect and can be effect or infect. So what's the difference and why discriminate? Ang hambal to sa mga eksperto, sir, hindi man ni ako nila man ni. Once gani nga nabakunahan ka na 100%, maka-COVID ka man gyapon, mavirusan pero hindi amo na too much ang igo sa imo. In short, do ka slight lang abi. Sang wala ka mabakunahan, nga maigo ka da, most likely mayara kapag bisang inang ginabatsyag, mas lala ang sitwasyon, kag pwede ka mapatay gilayon. Action firing line. Hambal sa eksperto na bakunahan ka man o kung wala, pwede ka gihapon matapikan ni COVID-19. Ang advantage lang, or ang bintaha lang, sa nabakunahan kay hindi mas lala or maging severe ang igo sa imo ni COVID-19. Amo nang pinakasimpleng explanation sang eksperto. I hope nga na-gets mo Sir Ronnie Arculas ang akon hambal. Salamat gid sir. Action firing line. And si Madam Ilse Toledo raman no. Action Prime monitor lang kami family Toledo, hindi kompleto ang gabi kung hindi makapamati. Ginatamyaw ko tanan nga taga Purok Villa Lourdes, taga Pahanukoy, daghang salamat. Sige si Christ Kerry Paul Javier Tanatan. Good evening, Sombray. Salamat gid sa pagdayaw, no? Monitor lang kami ni sa San Enrique, Sir Brian. Listening your pag-asar lap. Namian ko mati iban guro na asar. Sige lang, style ta na. Lito Sekundes Araman naga-monitor sa Riyadh. Action Bray, mangkot lang ko pila ka adlaw ang quarantine dira sa aton sa Bacolod. The same lang 14. Oo. Okay, sige. Si Shergit sa Takuling ganito, no? Si Mike Javier Araman sa Iloilo, salamat gid. Si Sir Edwin Pineda, thank you gid. Nilagnat yon namatay base may COVID, delikado gali. Sige. Way na oras, ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Standby karon sa masunod nga programa Action Night Patrol with Eric Magbanwa, no? Magilibati kada buwas sa gyapon nga istasyon kag oras ini sa Action Brian Morden again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action!